Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Show, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Star Time, alas 11:55. Sa liwat, mayong aga Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang atong sining nga mga aksyon pagparamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay. Dala na ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sa atong sini broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Balita, Banat, Bulig sa ugto. Biyernes nga presentation petsa 26. Hoy, 29 días na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 36 días. Magabulag na sa ito ng tuig 2021. Pagato naman abi-abiho na pagsulod sang bagong tuig 2022. Sa kinanda liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sang aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sili ka pagdulong sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga balita. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatihan sa pagpangalagad, inyo palatuntunan, Balita, Banat, Bulig sa ugto. Manging kabuylog ba naton karon nga aga sa ato sili nga pagpangalagad, ang aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Nagbulos na kay Aksyon, Christian James Binaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Sudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinalagab, inyo sining Anchorman sa Aksyon Night Patrol, talos lang temporaryo sa trono ni Aksyon Rex Cantong. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako hasta kita 1:30 sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manaya-naya subong ang lakas ang panahon, maayo ang butlak sa aton sining adlaw. Kabay pa nga karon sa hapon, hindi lang magulan. Kaya hindi kung kaisa malikawan nga may mga pag-ulan-ulan oras sang kahaponanon. Dalain na sang ITCC, hangin hamihan, nga mo kung kaisa nagapaulan diri sa aton sa Western Visayas. Kabay pangara ka mo sa pang-ayo nga pagkahimtang, magpulopanyaga na dugay-dugay. Aton ina sinidalon ang mga balita pinakaulihi.
Durante kamo dira ang nagapanyaga. Ano ang mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay? Report gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. O standby kamo dugay-dugay ha. Sa aton winner sa padayon nga pagpamaskwa sang Aksyon Radyo Bacolod, ang aton sining nga SAP anniversary. Sige. Bisan tapos na anibersaryo sa Aksyon Radyo, pero ang pamaskwa magapadayon. May winner kita dugay-dugay ha. Bantayan nyo ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Edi Raboso. Kapitolyo Provincial kaupod ang Silay Government. Ang nag-umpisa sa pagbakunat sang tubtob 12 hasta 17 anyos nga silay nun. Mga nagpabakuna ginatagan sang libre nga tiket pasulod sa Magic Land. Uy, puwerte ang gimmick sang silay ha. Silay City Government, believe ko 12 to 17 years old ang kutob magpabakuna, may libre nga ticket pasulod sa Magic Land. Puwerte nga programa kag inganyo sang City Government sang Silay. Congratulations Silay non ha. Sila dira mayor. Amo niyang mga mayor ang ginapangita taman. May gimmick pala kung paano nila ma-convincer ang kabataan nga magpabakuna. Tipagi sa ticket sang Magic Land do, libre sila makasulod tapos pabakuna. Ay, puwerte. Sige, hulaton tara, kagbantayan tara dugay-dugay ang kompleto nga detalye sa headline ni Aksyon Edi Raboso. Sa Bacolod City New Government Center, bantayan ang report ni Aksyon Artay Hupon. Dugang nga mga vaccinators gikan sa nagkalain-lain nga mga departamento ginalawman sang EOC sa 3 kadlaw nga National Vaccination Drive sa mabot nga Nobyembre 29 hasta Disyembre 1. Sa pinakabahin report naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Police Regional Office 6, Regional Director Ari Subong diri sa Negros Occidental Provincial Police Office, siningaga kakaron sa hapon magabisita man ini siya sa Bacolod City Police Office. Brigadier General Flynn Dongbo. Nakagi mo sa una diri BCPO City Director. Bantayan man ang dugang nga balita sa Negros Occidental Provincial Police Office dalon ni Aksyon Brian Morden, San Carlos PNP nakabaton patrol car gikan sa LGU. Abot ang City Government sa Bacolod kung saan sila makahatag donasyon man sa patrol car sa atong kapulisan sa BCPO. Pero may bag-o niyang back-to-back patrol ara sa mong sa Bacolod City Mobile Force Company. Ang bag-ong back-to-back patrol gikan sa Police Regional Office 6. Ang balita man karon ni Aksyon Edi Raboso dalon sa patrol BGMP facilities sa Isla sang Panay. Nagaisahanon pa lang sa Rion Size nga nagbukas para sa jail visitation. Ano pagit ang mga balita nga dapat nyo bantayan? Dugay-dugay report naman gikan sa aton sining nga mga correspondent. Balita ni Aksyon Roger Gotib gikan sa Siyudad Sang Cadiz. Siyudad Sang Cadiz isa ka o sa balita gikan sa Siyudad Sang Cadiz, isa ka manguma patay matapos giluthang sang wala pa makilala nga sospitsado. Ang balita naman ni Aksyon Nelson Patiño dalon yaman dugay-dugay fake news. Sala nga informasyon kag kulang sa tawo ang CRHU. Rason nga manubo nga turnout sang pagpabakuna. Fake news dugay na. Amo ni goron sa bat sang alkalde sang Calatrava kung nga nagnubo ang turnout nila sa vaccination. Report kagabi ni Aksyon Nelson. Kanakabato man sa report sa Aksyon Nelson Patiño nga isa sa wala nagapabakuna ang pila ka mga barangay opisyal sang mga barangay dira sa Banua sang Calatrava. Di dapat kamo ang mangin modelo sundon sang tao nga magpabakuna.
Kaya na pagsunod sa tao nga magpabakuna sila kay kamo nga barangay opisyal, daw nahadlo kamo ya magpabakuna. Iban, hadlok sa dagom. O si Tagoy man ba? Ang balita naman ni Aksyon na Arlo Ticar, dalaon niya man dugay-dugay, less fortunate ka pumuluyo sa Ibi Bagalona, nakabaton 3,000 pesos nga cash assistance. Ang mga balita sa nasyonal, Pilipinas isa na sa may pinakanubo nga kaso sang COVID-19 sa bug-os kakalibutan. Good news! Good news ini para sa aton. Ang pungsod sa Pilipinas kuno isa sa pinakanubo kung kaso sang COVID-19 ang pag-abalan sa bilog kakalibutan. May nga balita. Pero hindi kita salig kay subong may bag-o naman nga mutation sang virus. Bag-o nga mutation sang virus nga nadiskubrihan sa South Africa kung tawgon COVID-19 variant B11592. Ay, puwerte. Sobra pa ni kuno sa sa Delta variant. Kung manglaton, uy, kadelikado. Baw kabay pa nga hindi naman magpukad to dis Pilipinas. Guba naman ang beauty. Tas ni. At mo na sa bungo, ang matikong Hong Kong ke Singapore. Gamay ara na. Pero dito na diskubrihan una kag naglapta sa South Africa ining variant nga B11529. Ay, puwerte. Ito nagabata ka nagatao. Tapos ang Delta naman, lain naman. Huwag niya pinasatuan ako. Bago nga variant sa COVID-19, tamo yun, diskubrihan sa South Africa, ang DOTR nagingyo sa Google nga ilakip ang bike lane sa Google Maps. Sa piyakabahin, BI nagahanda na sang ginapaabot nga pagdagsa sang dumuluong nga mga turista. Baw ang aton nga mga airport bala sa pungsod Pilipinas, bantayan tagini kay base kung may makapuslit nga may dala nga virus nga 11529 nga na-discoverya dito sa may South Africa, pero palayo lang. Bantayan tagini mayo. Kay base mabalik naman kita sa kanding. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:06 na. Kadasig sa oras na ba? Tapos ang aton STL result, winner ta dayon sang SAP ha? O dali lang. Sa mga nagataya STL, ari na ang resulta. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ari ang resulta sang STL first draw 30-24. 30-24. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Amo to resulta sa aton sining first draw sa STL, diri kita sa aton winner sa SAP. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Ari ating winner sa line number 1. Hello, mayong ugto. May ngogto, Sir Eric. Yes, may ugto. Sino kanini? Mr. Jerome Garcia. Jerome Garcia sa anong lugar gani?
Purok, Kasilingan, Barangay Tangob. Bao, puerte. Te, musta da nga ganaway pa? Kay hunat yan ko sang labas nga balita. Bao, dopiyo ka ba? Panyaga ka na, sudaan ta kay na? Kuwan na, balingon, kag may sabaw nga sang isda. Bao, ti kampiyon, sampat ginatay nga sudaan para panyaga. Ti iningaw gadag, panyaga, maguro may sugpo, yun ay kitagaan ta ka 500 pesos. Bauti, doon mo kaya na ulat-ulat to kay pamaskwa nga daan, bong. Gani, man ti, ano mong 500 pesos, hindi ka magsiling, bakad to ka karon sa buyog. Kaya sir, ay dugang ka na Aksyon Rek, dugang ka na sa bulong May maintenance ka na tay? Okay na, 62 pa lang 62 pala, pero what I mean, may maintenance ka na nga ginatumar? Mayara na. Para high blood. High blood niya muna, normal naman na yan ko na. Oo, mo gana basta kung nagasaka ng edad ta? Kaya nga idol ko nga si Rex Cantong Wayaw. So, sabagay, gwapo ko ni Kauda. Do makaduga kung sila mo ng sistema sa dalagang istorya mo. Hindi si Aksyon Rex. Mga duwaga namin matiyam lang. Live na. Abaw, puwerte. Si Aksyon Rex na temporaryo na dula, puro babalik na siya sa Lunes kay si mother yan nagtaliwan. Oo, may condolences Oo, sige. Kay Aksyon Rex Cantong gapamati sa bunto si Aksyon Rex sa barangay pero si Magbanua sa Manapla. Ati kabay na tigayo ng tanan Sige. Tatay Jerome Garcia, salamat kasi imo sila pamati kag hindi kayo babaliso-liso da ha? Uway kaya galiso, pero may kaduan ako di mag-agi ganyan inyong galibot lang ako. Nakakaton nga nito vitamins lang ako na. Bati, nadugangan vitamins mo eh? Kaya mo na gani namin itong parex. Sige lang kay base magkabalik na sila, tagaan ka sa ginapangita mga pares. Ate, pang banggaan ko dito lang dayon. Oo, anong gusto mga pares pilang edad? 18, 19, ano? Gali base magbalik ka sa pagkaubin tayo, budlay Hindi na ito daan. Para lang sa, Dili ka na rin sa vitamins. Sige kaya magbalik na taga Aksyon Radio na mo nga mga kaupdanan, di labayan ka na sa ginapangita mo Ari lang ko diya, kaya may bulubantay ka dito. Pwede man din sila kapangapi. Ate, sige. Ako base kung makachimpo ko da, malabay ko da sa kasilingan mapropangapi ko da. Ate, ari lang ko diya, Aksyon pabasner diya. Ate, Gaya ka pangapi-kapi ka diya. Sige. Tay Jerome Garcia, salamat. Congratulations. Advance Merry Christmas, advance Happy New Year sa imo Merry Christmas, Happy New Year man da sa bilog na staff sa Aksyon Radio. Napugid ka salamat. Salamat kita. Bye-bye. Congratulations. Thank you again sa Aksyon Radio. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Puwerte yung siling ability. Munang mga listener nga hindi mo na iya mabayaran. May Paska kagawala Paskwaya. Steady Paul si Tatay Jerome Garcia sang Barangay Tangob. Muna yatay. Huwag pangita pa sa ikadua. Pangitaan tay. Nga patay-patay ng ugat ni Tatay Jerome da para magbalik naman dayon. Ang mga nagluluya nga ugat. Sige! Standby ka mo kay sa ato sini nga pagpanumbalik. Mga asod-asod na nga mga report na gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon
Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod. Banat Bulig sa Ogto, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:25 na. Kapanyaga na, way pa. Panyaga na. Manda nga nga pagpulo panyaga sa ato listener kay Jimmy Naiges Katalbaso sa Sagay City. Nya akong sudan adobo nga manok kag sinabawan nga manok Bisaya. Ang tubi iya sang butong. Bao kampyon. Magalaway man taba. Sige, check na ang mga aso-aso na report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Aksyon Ed Denaboso sa patrol BGMP facility sa Isla Sang Panayo. Nagaisahanon pa lang sa Rion Size na nagbukas para sa jail visitation. Yari ang kompleto ko detalye sa headline, Aksyon Ed Denaboso, Kapitolyo Provincial. Line number 1, Aksyon Eden, Mayugto. Aksyon na, Eric, isa pa lang ka Bureau of Jail Management and Technology Facility na nahampang sa probinsya sa Panay ang nagapatigayon na sa jail visitation. Sino kay BJMP spokesperson na Attorney Jairus Anthony Dohilio, ginapamata-mata na sa mga pasilidad ang pagbahampang sa mga lamesa nga may plastic barrier agod malikawan nga mangin rason sa paglaptas ang COVID-19 virus sa sulod sang selda. Dugang pa ginapanugyan sa ila sa health service nga matamat lang ang pagpahanugot sa visitation. Taghulaton nga mas maglawig pa ang pagpatuman sa COVID-19 alert level 2 status sa mga lugar nga ginpahamtangan sa pasilidad. Dugang pa ang pahanugutan lang nga mga makabisita ang mga miyembro ng pamilya nga fully vaccinated na kontra COVID-19. Pamatinatan si BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Dohilio. Mayari na kami diri sa Panay pa lang. At puli ginapamat-amat gina aton ang aton mga jail siya. Pero daw ginahulat pa ang kwan kung magsigi bala ang magdugay ang ma-maintain ang level ang kwan naton ang level 2. Daw ginahulat-ulat nga kung maglawig bala nga hindi ma-maintain ang level 2. Daw ginakwan sang health service naman nga muna dapat ulat-ulaton nga medyo maglawig ang level 2 kung wala sang surge sang ang COVID cases naton. Balitahan din sa patrol, Aksyon Eden Denaboso, mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat
nakalap na! Salamat kid Aksyon, Eden Aboso report gikan sa Patrol. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 12:28 na. Alin sa report ni Aksyon Eden sa Patrol, sa ilawanta naman ang report ni Aksyon Artay Hopon, gikan sa New Government Center, ariyo dugang ang mga vaccinator gikan sa nagkaraylaing departamento, ginalawman sang AOC, nga mag-upod sa 3 kadlaw nga national vaccination drive sa mabot nga Nobyembre 29 hasta Disyembre 1. Yari ang report sa New Government Center, Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art? Nagpaabot si EOC Executive Director M.A. nga madugangan Paxson Rex ang mga vaccinators ang sudad sang Bacolod para sa 3 kadlawng National Vaccination Drive mag-umpisa Nobyembre 29 tugtod Disyembre 1 matapos nga nag-meeting ang NIATF kagabi kag in-invite ang tanan nga mga departamento kag ginapakomit sila na kinahanglan magabulig, especially ang ila sini nga mga medical team. Halimbawa, Aksyon Eric ang mga yara sa PNP, mayara na sila mga nurses kag mga staff na pwede magabulig para magpatigayon sa pagbakuna sa COVID-19 vaccine. Although siling diri ni EOC Executive Director Emang na Bacolod City set ng preparation nila Ang isip niya kabilugan na biisipon mo 27 ang risk bakuna sa barangay. May ara pagid nga mga mall na 24 na taran kag 5 ka mga vaccine bus ba nga ginagamit. Okay. So, 39 ang all set na iyan na prepare sa city. Pero sila kung mag-ratsada pag nga magnamo ang magpabakuna, mapadasig kung ang vaccination center, damo ang mga vaccinators. Correct. Kaya sila nga at least kung nabutol ang target, kanyo imagine ang Bacolod City nga rin dapat malabot nilang 22,000 vaksinismo na dapat makunahan kada adlaw. Sa sunod sa 3 kadlaw, may 66,000 ining dapat laboton. Okay. Sang City. Sinungguri ni Ma'am Emang, after sa meeting kagabi sa National IETF, ka-expect siya na ang instruction ipapanaog na sa different department. Damo man ang ila sini planong nga itapo kung i-coordinate. Ako di maloon kung pila gikan sa mga department ang ma-provide o mahatag nila ng mga vaccinators. Pero ito yung pasalamatan nila ginamo, nag-iisubong mga nag-volunteer, mga yara sa medicine school, nga nag-commit na mapadalas ang ila sini nga mga vaccinators. So para sining diri ni Ma'am nami na ang trend subong, in fact kibot gani siya kay kahapon ang pila ka mga mall piada lang nga Aksyon Eric nagdamo ang mga pabakuna. Okay. Dahil lang daling nila malabot ang nagligad nga pinaka-highest nga nagdangat sa 13,400 kay kahapon mga more or less din nga mga 7,000 to 8,000 lang. Pero ang good news kay damo ang nagpabakuna nga mga first dose. Ti ang fully vaccinated sa Bacolod sila nga gani mga 60% ila kompleto lagid ba na nabakunahan. So maayo ining indikasyon para sa malasig na paglapot sa herd immunity nga target sa city marabot sining tuig 2021. Ari ang parayag sa EOC Executive Director sa EOC nga si Emang. I-mobilize ang tanan ng mga departments. That's why ang mga halos tanan itong national government agencies ginpa-attend sa NIATF. Kaya ang instruction is to mobilize everyone nga magbuligid kag para ma-reach gid ang target nga 5 million nationwide, 5 million vaccinations in one day or 15 million sa 3 kadlaw. Okay. So, ang PNP,
So ang mga PNP, ang mga volunteer, ang ilang ang mga medic da kag ng mga police nga may nurse, doctor pabuligon sa vaccination. Much as we would want like damo kita bakuna, pwede kita ka-open sa additional ng mga vaccination centers, kulangon kita sa vaccinators. So, panawagan kita sa mga volunteers. Okay. Diri sa Bacolod, may mga volunteers na kita, may master list na kita sa mga nagsabat sa panawagan nga mga volunteer. That's why maka-open man kita additional nga mga vaccination centers. Pero kung may ara pa nga mga gusto mag-volunteer sa 3 kadlaw, we would very much welcome it kay amo ang panawagan sa ato national government. 27 ang sa barang sa Amerika, ang kabahin sa Parayag, ni EOC Executive Director M.Ang. So, kabay pa, na maninta tayo yan nila, kay mas mayo kung damo, nagapangitublok sang bakuna, kay dasig matapos mo, sa tiko nagalinya, kadara, kalimbawa, kung pipila ka na hotlang, kundi ulaton mo nga matapos ang isa tublukan. Correct. Antes karaman, take note nga, hindi na nga pag-abot dito kwan labla, tublok na tublok. Kaya may mga proseso. Palamang, bisan sa table, dira nga ma-assist sa pasyente o kung sa persona, yung mapabakuna, sige-sige man ha. So, isa ini kamayan ni Kasela na well-prepared na or set na ang preparasyon sa City Government of Bacolod para sa 3 kadlaw na National Vaccination Drive. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, aksyon at ay hupon, mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ramon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kid Aksyon Art tayo pon report gikan sa New Government Center. Puwerte ang kampanya subong sang syudad sang Bacolod ya. Parte sa COVID-19 non-stop ya. 24/7. Target niya sa syudad ni Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Elced Pamilyaran kasi City Council na mangko naton ang herd immunity. Hopefully by December para nga mangin merriman ang aton sining Paskwa kag mangin malipayon kita sa pagsaulog sang bag-ong tuig sa sa sugalaw sang 2022. Amo na sa mga wala pa nakapabakuna, oy, pabakuna na kamo. Kaya ariyo may bag-o naman nga variant nga nadiskubrihan sa pungsod sang South Africa. Ikinang lanon tagid na nga magpabakuna na. Kaya may mga atake naman mo pura palayo lang, hindi kani makadto sa tungod kiti kung isa hindi tagid malikawan. Kung din patang nagahalong kung kisa do ginasunlog man kita. Amo na nga to na lang ya isagang ni sa mga nagamutate kang nagaginuwa nga mga lain-lain nga variant sang virus. Amo ang bakuna sa aton lawas para nga may idipensa ta. Ikaluyan kung matigayon naman yung mga booster shots sa mga iban pagid nga mga pumuluyo naton way labot sa mga OFW, mga seaman kaga mga frontliners naton. Kundi nami pagid kompleto ng bakuna mo, may paman pa nga booster shots. Importante kinanglanon tagid na. Hindi ka mo yung magpati sa mga fake news bala. Mga kutso-kutso sa panghigaron. Hindi kinadipindihan kita sa gobyerno na hindi magkalamatay. Ang gobyerno tayo wala yaga pamatay. Kundi ginasalbar kita sa kamatayon. Umunang ang gobyerno ta sa subong nagapalapit nagid, naga house to house kung pwede pa lang. Agod inganyohon ining wala pa tob-tob karon nakapabakuna ambot senyo da. Tikita mo yung syudad sang bago
Mayor Yulo, Syudad San Cadiz, Mayor Escalante. May mga ginapatuman na sila yung mga direktiba sa ilang mga empleyado. Permanente man, casual ka man, job order ka man. Ang hambal ni Mayor Yulo kag ni Mayor Escalante kinanglanon kamoya mag RT-PCR test with on your rest. Butsiningon kamoya gasto. Hindi ka mo pasudlon sa trabaho nyo kung hindi ka mo fully vaccinated. May rason man ni si Mayor Yulo sang bago. May rason man si Mayor Escalante sang Cadiz sa iya patakaran kay nga ginadepindihan niya ang mga fully vaccinated na hindi malatnan liwat. Iti sulit-suliton ta ang kompleto nga pagbabakuna hindi na iya garantiya hindi ka matapikan ka pero hindi severe. Hindi 50-50 kabuhi mo kung dalaw ka sa ospital. Amo na nga to nga mga LGO like Mayor Yulo sang bago, Mayor Escalante sang Cadiz, nagapatuman, nagadepender sang ila pumunuyo, especially sa mga empleyado nila nga nabakunahan nga hindi naliwat malatnan sang virus. Kung nahimo ini ni Mayor Escalante sang Cadiz, nahimo ini ni Mayor Yulo sang bago, why iset abi nga sa iban nga mga LGU sa Banua ka mga syudad, abi patuman ta ba niya? Itamang gobyerno ta, gahambal nga taginatunan pagitsubong para nga ang wala mabakunahan kompleto, kag wala nakagi bakuna, hindi nakagwas balay nila. Although nga drastic move sa gobyerno, o para sa kung hindi giman naguro nakalapas sa tawanon nga kinabatarong ang kinahimo sa gobyerno ta kay kun amo man ni pamaagi nga magtuman kita sa mando nila para ba sa proteksyon ta way na tabi ta paghimuon kay ginahimo sa gobyerno ta para initanan sa aton agi restoryan ta diya ang aton ikaayong lawas. Pasalamat ta kanang gobyerno ta nagatipindi pas pumunuyo ya. Bagay ti wala pa sa gobyerno nga naghambal nga bahala ka mo da, malapdan ka mo da. Hindi. Kaya na sa pasyente nita sa vaccine. May mga booster shots na kakatabo. Di ka mo yung may isa nga najiksyonan, wala giti. Mano pa ka mo? Mahulat pa ka mo? Mahulat pa ka mo nga mag-untay ang buol nyo, ang bot sa inyo da. Takos kadumdumon nyo nga may mga pamilya ka mo. Ang pamilya nyo na, didipinsahan nyo na, hindi malatnan. Tika mo nga wala yan nakapabakuna, magpabakuna na. Muna da ang klaro. Kaya mula niyang sabat, kung hindi tagad man mapauntat, mapahagan-hagan ta ang paglapta sang virus. Nakita nyo, ano bala kasadya, batsagon nga makaguwa-guwa tas balay ta, makarandadi ka, makawalda-walda na ta, nga waay na ta gani ka facial, face mask na lang. Oh. Tamo na sila isang dole. Diskresyon sang mga tag-iya sa mga kalanaan, resto bar, kung ano pa da, diskresyon nilang kung magpasulod sila o kung hindi sa mga fully vaccinated, sa hindi abi na bakunahan, diskresyon na katag-iya kakalanan o kung ilimnan na hindi ka mo pwede kasulod sa ila sila kakalaan kung ilimnan kung hindi ka mo fully vaccinated ganyan katrabaho sa ilimnan kakalanan ang nagkakaon da fully vaccinated. Tapos kamo ya masulod kamo ay bakunahan base ko may virus kamo dala o di ang tanan matapik ka naman kamalatnan nan amo na hindi kamo ya kabasol sa mga tao nga nag-implementar sa patakaran nila para lang sa ikayong lawas sang ila nga mga customer, mga empleyado nga nagatrabaho sa ila. Amo na
Para sa ako, hindi naman nagurong diskriminasyon na. Na dala ka lang ibugastan, mo kayo mabakuna. Kaya kung napabakuna, kala ka na mati, kala sa gobyerno, ti subong guro. Kasulod ka na sa mga fast food chains, kasulod ka na sa Kalanaan, sa Ilimnang, kaya kayo mababakunahan. Di may order yung tag-iya, hindi kaya pwede kasulod kung hindi ka kumplito bakuna. Di mabasol mo na? Hindi mo na yung mabasol. Kaya nga, nag-atag mo na sila proteksyon, sila customer, say mo na ang gobyerno. Hindi nyo ba na magbasol ang gobyerno? Kung magambal, hindi ka mo pwede ka trabaho sa inyong ginaobrahan nga departamento kung hindi ka mo fully vaccinated. Kaya nga, ang ginustoryahan tadiya, ang ikayong lawas sang tanan para maproteksyonan. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Tara to sa Aksyon Balita, pagbalik sang inyo para tuntunan, Balita, Banat, Bulig sa ugto, pagkatapos lang sa aton importante, dugang pa nga mga pahibalo. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Ako si Bayani at Bayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani at Bayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subong daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regular. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagigan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sigsag ang iyong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable at ang balita Pagdayon na ipalag na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik din sa itong pagpalagad sa balita, Banat, Bulig sa Ugto, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alauna 5 na. Dasig sang oras na ba? Ginatamyaw na naglalita, happy birthday kay Leopoldo Salvadora. Happy birthday sa kay Leopoldo Salvador nga nagahiwa sa kadlawan subong gid nga adlaw. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Nagakontak kita dira kay Aksyon na Brian Mordendo, hindi makontak Aksyon Brian. Ay mo sining signal da. Nakontak na si Aksyon Nelmar Madera sa imo. Gaulat si Aksyon Brian to Aksyon Nelmar. Saan ba man sa report na kadugay ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. Pero unahon ta ng report ni Aksyon Brian Mordena. Parte sining pagbisita karon nga adlaw sa Negros Occidental Provincial Police Office ni Police General Lin Dungbo. Bot ko nanong mga balita nga kayuhan gindulong ya para sa mga taga-Nopo. Nagining patrol car sang PNPO sa San Carlos. Hatag sang LGU, bumayo ni. Ari si Aksyon na Brian Morden. Line number 3 sa report. Aksyon Brian, may hapon. Aksyon Rex kay na nag-abot diri o Connection Eric, pasensya gid no. Nag-abot diri sa Negros Occidental Police Provincial Office ang mag-una instalar nga Regional Director sang PNP Pro 6 ano si Brigadier General Flynn Dongbo kag kain mayara sang malipot nga programa ang nasabit yang Nokpo nga gintambungan ini sa pila ka mga police station commanders around Negros Occidental kag mismo si Police Colonel Rome Aksyon Rex Aksyon Eric so kaina way ginman sang dabo nga mga istorya si Dongbo kundi liwat nga nagpahanumdom ini sa mga kapulisan sa gihapon sa health protocol against sa COVID-19. Kaysa no sa iya, bisan tuod nga nagnubo ang numero sang kaso sa pungsod Pilipinas pero way pataka hibalo kung anong resulta sini Aksyon Eric. Gin palayag man sini sa pagpahanumdoman liwat atong mga programa nagligad ni Anay PNP Chief Guillermo Eliazar nga internal cleansing gihapon sa kapulisan. In short, nagapabilin gihapon ang pagmonitor sa mga eskalawag ng mga pulis nga dapat magbag-una kag hindi maghimo sang kalakasan. Kag ginpahinumduman diri ang matinlo nga mga opisina. Dapat bisan daan ang opisina, basta tidlo lang, manaya-naya suno kay Dongbo Aksyon Eric. Gin panumduban nga dapat mayara sang connectivity ang mga kapulisan sa komunidad. Kag kung may ara sang hindi amo nga nahimo ang komunidad, dapat tapnaon gilayon sa mas temprano pa para hindi na maglala pa ang sitwasyon. May ginmuno man siya diri nga mismong PNP chief nga bago subong nga si Junardo Carlos nga dapat kung anong mga pundo sang kapulisan nga ginapadala dira sa mga police stations ng kwarta sang gobyerno
ihimo gid nga programa. Wala labot sa validation, dapat may mga programa gid nga nahimo kag ipakita agod nga mangin kumbinsido nga ang komunidad daton nakabatsyag sa presensya sang kapulisan action Erika. Ari si Dongbo angot sini. Action Eric kamo nang palasan ni Dongbo kay na o pinakauna niya nga pagbisita diri sa Nokpo, umpisangin ni siya ang ginistular sa Pro 6 bilang regional director. May ara siya sang dason nga bisita, sorpresa sa mga police stations. Amo tuguro kay na nga nagpahinumdum siya nga disandaan ang police station nyo kung limpyo maayo sa mo dapat ang patinan sang mga kapulisan action Eric. Sa iban nga balita dito sa syudad sang San Carlos, ang LGU dito sa pagpanguna ni City Mayor Renato Gustilo nag-donate action Eric sang duha ka back-to-back nga Hilux niyo da patrol car ga inaw action Eric wapo bagogit kag isa ka 8 ka seater nga Innova SUV. So tatlo tanan kining back-to-back nga ini isa ka 4x4 pang takla sa kabukiran, ang isa ya 4x2 action Eric. So ginkalipay ini sang Nokpo, so napadiri sa kay deputy spokesperson nga mo si Police Lieutenant Abigail Donasco, bayo gid nga nakadawat sang panibago nga patrol car ang syudad sang San Carlos kay dako gid nga bulig sa ila sini nga patrol visibility outside or inside San Carlos City. Ang parayag pa ni Donasco diri nga magluwas sa San Carlos damo naman sa mga dalagko nga mga kasyudaran kag mga kabanuhanan sa probinsya nga nakabato naman gikan si LGU. So ginkalipay ginlaini although nga may mga banwa pa nga ang patrol isa lang gid gyapon kabilog din nagapaabot man sila nga may ara sa mabadonate action Eric nga LGU para sa ila. Aminado si Donasco nga sini nga tuig wala gid may maabot nga patrol car sa Negros Occidental Police. Kay manog tapos na siya lauma nila sa dason nga tuig base may ara sa panibago nga budget action Eric. Ipabati ko karon tingog niya kag iban pa nga balita gikan sa Nokpo. Aksyon, Brian more nag-report, mga kaksyon, sa din ka mga bahin sa Pinas, labutan ka sa amon serbisyo kag balita o kung labutan ka sa balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kid Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Alin sa Nokpo sa iluwantang balik report na aksyon na boss this time sa Kapitolyo Provincial. Kapitolyo Provincial kaupod ang Silay Government nag-umpisa na sa pabakunaw sang 12 tob 17 anyos nga silay non mga bakunado ginatagan sang libre nga ticket pasulod sa Magic Land. Ay, puwerte.
pamag ni pamag. Ari si Aksyon Eden Aboso, report, line number 3. Aksyon Eden, please come in. Aksyon na Eric, masobra 1,000 ka mga kabataan nag-edad 12 ug 17 anyos ang mabakunahan karon nga adlaw matapos ginbuksan bilang vaccination site ang Magic Land Amusement Park sa syudad sang Silay. Sunod Provincial Administrator Attorney Rayfano Diaz II, may prior registration gali ini Aksyon Eric nga ginpatigayon ka na barangay antes nga ginbuksan o kung subong adlaw ginsugudan ang ining pagpabakuna. Hambal ni Attorney Diaz, kaupod sang mga kabataan ang ila sining mga ginikanan of course dapat kinanlangged. Pahayag ni Diaz, matapos mabakunahan, ginahatagan ng mga kabataan sang libre nga ticket pasulod sa amusement park na ila naman magamit matapos sa isa ka semana. Sino kay Diaz, sige-sige na ang pagpatigayan sa vaccination dira man sa Magic Land kay kinauna danay tanan ng mga kabataan dira sa Silay after sina pwede na sila ka-cater sa mga 12 tugtog 17 anyos mga kabataan sa mga katupad na Banwa kag syudad sang Silay. Pamatinaton si Attorney Rayfano Diaz II. Sila mga taga-Silay nga mga barangay keep arriving ang ilang mga minors, no? 12 to 17. And as of now, ay pakita kabalo but proximity nga ari di subong malambot sobra sa kalibo ni nga mga kabataan with their guardians, no? Ang kabataan laban mga 700 na ang count nila di subong. Ang mga guardians nila guro daw half of that. So mga 1,000 plus ang aton dito bong mga pumuluyo nga nagapabakuna kag si Governor Bong Lacson ari man dito bong para nga mag-inspire sa tanan para magpabakuna. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial at Aksyon Eden Aboso, mga ka-aksyon din naman sa pilan. Labuton ka sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita nag-aksyon. Sa kasulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos! Ang mga update dugang sa Negros Occidental Provincial Police Office, update mga balita gikan sa New Government Center, kag Kapitolyo Provincial, bantayan nyo na karon sa apon sa programa ni Aksyon Boy Duran, Aksyon Report, Afternoon Edition, kas sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Ayos! Sige! Largahan ta. This time, mga report naman, gikan sa ito sa mga correspondent. Unahon ta ng report ni Aksyon Roger Gotib sa may syudad sang Cadiz. Isa ka mga umaw patay matapos ginlutang sang wala pa makilala nga persona. Yari si Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger? O dali lang anay, no? Kay mahina ang kalaban. Aksyon Radio Philippine Standard Time. 1:17 na. Dahil lang kagina-adjust na yung signal ni Aksyon na Roger Gotib. Standby man sa report ni Aksyon na Nelson Patenyo, ha? Kag ang report man ni Aksyon Arlo Ticar. Dali lang makomersyal tanay. Balikata ato mga correspondent. Pagkatapos lang sa ato reportante, dugang pa nga mga pahibalo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Kalanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa Roger Gutid, parte sining mga umagang tiro, patayo. Wala pa rin makilala ang mga nagimo sang krimen sa papatay sa manguma sa syudad sang Cadiz. Yari report ni Aksyon Roger Gutid. Aksyon Roger, pes kami. Aksyon na rin, isa ka bangkay isa ka manguma sa diin, ini ang gidlotang siniginamang nga aga kag nasa paralawang kapatay sa bahin sa Kasinda Caridad, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Inkonfirmar mismo ni punong barangay GC Olvido, ang barangay kapitan sang Barangay Luna, ang ini nga incident. Natakbuhan niya bangkay, nilang ginyaga, tabo siguro sa investigasyon na mo na mga civil service, sa nabatian ng mga ngalupok, duwapok nakabati, no? Mga civil service na nabatian nila. Sino nga lani ka? Ang biktima si Romulo Singson Jr. Suno sa report, 51 anyo sining biktima nga nakalimpa sa bulante kag baga padulong kuntani sa iya sining uma sang matabo ang amo nga insidente. Suno naman sa utod nga si Evelyn ang magulang sini ni Romulo Singson, Evelyn Sierra y Singson nga nagapati sila nga ini nga pagitabo may katanan sa ginatalauma nga duta sa iya sini nga magulang sa katon siya sini nga ginpamangkot kun bala may ara pagpamahog sa iya sini nga magulang yari iya sabat. Ay man, rudong do kadamo na balagalaga sa iya sa iya na bala nga uma. Do kadamo gan sa iya. Ano ning uma man BOS ano ni ka? Mundi man na daw halin pa sang una sang gagmay pa kami. Kay si mamang kag si papang hindi naman kasarang kasi pang patay na. Siya na lang nagtalauma. May ara na sila nga gidarantaw nga persona nga posible nga himo sini sa iya sini nga utod kag karon ang mga informasyon ila naman nga ginapasa sa bahin sang kapulisan agod nga ma-validate sa padayon pa nga investigasyon. Ang bangkay sa karon kahunong sa isa ka punerarya diri sa may syudad sang Cadiz. Katong mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa Aksyon Roger Gutid nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita Aksyon Roger Gutib, report giga sa Cadiz. Sa luwang report na Aksyon Nelson Pateño, fake news. Sala nga impormasyon kakakulang o kung kulang sa tao ang CRHU. Rason sa manubo nga turnout sa pagbakuna. Munigurong sa Calatrava. Ari si Aksyon Nelson Pateño. Aksyon Nelson, please come in. Aksyon Eric, fake news, sala nga mga impormasyon kag kulang sa tawo ang Calatrava Rural Health Unit sa Banwa sang Calatrava. Rason sa manubo sining vaccination turnout.
Aksyon Eric ang Banwa sang Calatrava ang mayara lang sang 16% nga nabakunahan sumugod nga nagumpisa ang pagpabakuna sa sini nga Banwa. Ginapalayag ni Dr. Mark Alan Rizaga ang in charge sa vaccination program sang Banwa nga target nila ang 900 ka mga individual sa sulod sang 15 días agod malabot ang herd immunity sang Banwa sa Disyembre 15. Sa karon mayara pa sang 48,000 ka mga individual ang wala pa nabakunahan sa nasambit nga Banwa. Aksyon Eric ang dugang pagpalayag ni Dr. Rizaga. Sa mga barangay-barangay nyo nga vaccination? Sa mga barangay-barangay, may aragid silang mga fake news na naka-encounter and ako na isagid ang mga wrong information, isagid na sa dako na mga problem. Siguro times man na mga kulang sa personnel, kasi syempre tayo lang kami, hindi kami sa more than sila kasay. Ang tingog ni Dr. Rizaga, dugang paniya nga dako ang mabulig sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Day para malabot sang Banwa ang herd immunity nga 70%. Para sa Balita, Banat kag Bulig, Aksyon Nelson Pateño, mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon Nelson Pateño sa iloto sa report na Aksyon Roticar. Less fortunate ka pumuluyo sa Ibi Magalona nakabaton 3,000 pesos nga cash assistance. Aring report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo, please come in. Nakabaton sa tag 3,000 pesos ang tagsa ka mga pigado o kung less fortunate nga mga benepisyaryo sang DSWD nga pumuluyo sa Banwa sang Ibi Magalona nga napiktuhan sang dako bangod sang krisis nga dulot sang pandemya o kung COVID-19. Aksyon Eric ang nasambit nga kahiwatan agin patigayon kahapon mga tak na alas 8 sang aga sa may covered court barangay 1 poblasyon sa nasambit nga Banwa. Ang Ibi Magalona Municipal Police Station pinaagi sa pagpamuno ni Police Captain Eric Doronuila, ang acting chief of police sa nasambit nga Banwa ang nagpakigbahin man. Lakip nga nagpakigbahin amo ang lokal nga talatapan sang DSWD sang Banwa, kaupod ang BFP o kon Bureau of Fire Protection, ang MDRRMO o kon Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, kag ang LGU o kon Local Government Unit sa pagpamuno ni Mayor Marben Malacon. Ang nasambit man nga aktibidades ang ginpartisiparan sa mga kapulisan nga kung sa diin nagpatigayon man ini sila sang ginatawag nga bayaninan o kon barangayanihan Karaban, diin ginabulubanta nga kapin 1,000 ka mga individuals ang nagtambong nagikan ini sa mga naglalain nga barangay sa nasambit nga Banwa. Gindiseminar man sang mga police personnel ang information nga ginatawag PNP project nga armas by lubugas kag i-text mo si Chief. Ginpatigayon man sang PNP Ibi Magalona Aksyon Eric ang isa ka simposyo may angot sa violence against women and children, anti-rape law kag police assistance and security. Reporting live from where the aksyon upo diri sa kainong Wasin Martinez. Aksyon Arlotica reporting mga kaaksyon diin ka man nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar sa imo siling report. Aksyon Radio Philippines Standard Time alauna 28. Mabalik kita pagkatapos lang sang dugang paginaton nga mga pahibalo. Agapasang Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, pag
laom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan anong kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sunod na
sang 52 ka tuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to Damogid, yung mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Si Bulig Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamog isa nagdamog dito. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Bulig! Bauti gusto ko pa, tsimpo ko, alang-alang na. Ang inyo palatutunan balita, Banat, Bulig, Sogto. Liwat ini magatakop, balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mga patrola unit reporters, correspondent kina pangalagad karon nga hapon sa inyo palatuntunan. Opo diri sa aton nga mga technical partners sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, nagbulos na kay Aksyon Henry Spolgar. Opo diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, broadcast engineer, chief engineer, Noel Pinyalan. Kita na kita karon ha, sa Action Night Patrol, last Jess Tubtob, alas 11. Sa ngalan ni Aksyon Rex Cantong. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, nagasiring salamat gid sang inyo siri nga pagpamati. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!